Mga kapuso, isa kaadlaw antes magsugod ang filing sa COC para sa eleksyon 2025. Commission on Elections may ginklaro sa mga pagsulundan. Iniangin tutukan ni Julius Bilakaol. Sa nakaligad daw fiesta ang sitwasyon sa filing sa Certificate of Candidacy o kung COC. Kagsunod sa COMELEC, kung amuman sinigihapon ang gimmick sa mga magasumiter sa COC para sa eleksyon 2025 nga mag-aumpisa sa October 1, hindi ini makabig nga premature campaigning. Merong ati-atihan, merong mga nakatisad na mga fiesta, carnival, circus, atmosphere. Asahan na po natin yan sapagkat kanya-kanyang strategy. Pwede nga in person o kung sa bulig sang authorized representative ang COC filing. Pagklaro sang COMELEC, hindi pa opisyal nga kandidato kundi aspirant ang mag-file sang COC. Sila daw po ay kandidato lang sa unang araw ng campaign period. Hindi man pagtugutan ang substitution sa mga aspirant pagkatapos sang isa kasimana nga pag-file sang COC. After October 8, we will no longer accept withdrawals with substitutions. Kahit na anong reason pa ng withdrawal except death or disqualification. Sa party list, tugutan sang COMELEC and Bank na maislan sang tub-tub na pulo kangalan ng mga nominee. Para sa midterm election sa May 12, 2025, 18,280 ka national kag local positions ang pag-aagawan. Lakip diri ang 12 ka mga senador, 254 ka district representatives, kag 63 ka party list representatives. Kag sa unang tion, may butuhon man para sa 25 members of parliament kag 40 representatives sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. 8 a.m. to 5 p.m. ang schedule sa COC filing halin sa October 1 to 8. Sa Nobyembre, ang filing sa COC sa BARM. Sa mga probinsya, nagapanghanda na ang COMELEC kag kapulisan para sa COC filing. Julius Bilakaol, 1. Western Visayas.